Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Daw mayud ayad gawang ato sining tiyempo, mga kaaksyon. Way sa mga pagrugalom, ambot sa pila ka bahin diri sa probinsya, kung amo man ni ang tiyempo nato. Kabayuntang init na talunsay ang aton sining palibot. Sa gihapon ang Southern Negros ang ginpadulungan sa aton sining mga opisyales sang probinsya. Kalakip man ang Philippine Coast Guard kag PNP ang nagabulig man sa ginahimong clearing operations. Ambot ko nagka-resume ng power dito sa ila mga kaaksyon diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Pila na ka porsyento ayhan ang na-restore nga power sang Seneco. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga ito sa mga kaaksyon nila binasa mga nag-monitor via Facebook Live sa aton sining pangalagad kabayontang oks lang kamo sa sining mga inoras kabayontang wala lang sang sablag kung may sablag malampuwasan tagid ina mga kaaksyon. Amo lang na itanom ta sa pinsar naton basta ga pangabuhi kita malampuwasan tagid dinang pagpanghangkat sa aton sining kabuhi kay kadamo gid sa mga napiktuhan sang sining bagyong Odette mga kaaksyon nga nagsalakay diri sa Negros Occidental sa bugos nga Western Visayas sa iban pa nga mga lugar diri sa Region 6 kag mga kaiping nga mga lugar. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad dalonta dugay-dugay ang pinaka-latest nga mga information gikan sa aton sining mga aksyon reporters sa Kapitolyo Provincial Balita ni Aksyon Brian Morden. Ini may kangtanan sa deklarasyon sang SP sa masunod nga simana siguro magadeklarar sang state of calamity pagi sa resolusyon. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagahingyo sa mga environmentalist nga hindi pagbalabagan ang clearing operation sa igad sang dalan. Kalakip man sa City Hall nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhupon, DSSD, kag mga opisyales sang Barangay Banago, ginatinguan nga matapos ang assessment sa mga puluyan nga nagkalaguba bangod sa bagyo. Food packs tigayo na nga napanagtag kagabi. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, duha ka persona arestado sa buy-bust operation kag nakuhaan sang 11 gramos sang shabu, isa sa duha nga nadakpan nakuhaan pa sang armas lutangho. Samtang sa balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 7 ka mga persona nagkalamatay sa probinsya bangod sa bagyo Odette. Sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, 70% ka mga pumuluyo sa banwasang ilog apektado sa grabe nga pagbaha. Way panalabot, base ko ng mga puluyan ilabla nagkalaguba mga kaaksyon. Sige, ang ato sining mga out-of-town reporters na way pa siguro ka tigayon nga magka-recover si Arlo Ticar, tabo kay Arlo Ticar sa ikatatlong distrito kay Aksyon Nelson Patinio sa brand-out guro patuay. Ambot ko ng 3rd district kung kamusta, no? Plus kay Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aton hibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, 8 ka mga probinsya na dulaan sang kuryente bangod sa bagyo Odette. DPWH ginapaabot ang dako nga kahalitan sa mga ginigo sang bagyo. Mga bakuna sa riyon nga ginigo sang bagyo kinanglan nga mabalikan na sang supply sang kuryente suno sa Department of Health. Duha ka mga personaho nagpositibo sa Omicron variant. Wala pa may baluan kung makalalaton o nakalaton sa iban. Komisyon on Eleksyon ginbasura ang petition nga pagdeklarar kay Bongbong Marcos nga nuisance candidate. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa may mga cellphone subong, may lang pagpamati sa may mga monitor, di battery, may lang pagpamati sa mga areas nga brownout,
subong sini ginatinguhan sa aton sini nga mga electric companies nga ma-restore gilayon ang kuryente, ang power sa inyo sini nga mga areas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. I-like lang kag-share ang atong sining Facebook page kay tinguhan tay na karon dugay-dugay nga mabasa kag ma-acknowledge ang inyo sining mga mensahe. Daligid lang kaya rin ang resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Kuristiel sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado, December 18, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 35 kag 11, liwat 35 and 11. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon tabisan ang iban sini way pa power kag nagakasubo pa bangod nga nadulaan sang puluyan pero ti bisan pa no matamyaw ko lang ang may mga power subong kag sige text aton sini nga pag pangalagad kay Chichi Minieza may lang nga pag pamati Chichi Miniza ni sangon Minieza Gian Resisio Barrio Garay Rochelle Folinso Susana may lang nga pag pamati no kay Georgia Gargasiran, Rafael Diaz Jr. and Sapine Digini, no? Kay Ichigo Samson, Miniesara naman si Dante Vaflor, Gina Castillo, Rexes Narciso Dagoob, sa kay Sheila Pinida Duayan, Manilin Lontes Galon, Rhea Honilas Brady Simoy, no? Homa Lumina, Barrio Garay, sa kay Martin Aliling, Rochelle Folinso Susana, Porzuelo Tondo Hiniza. No? May lang nga pagpamati. Kay Ichigo Samson, salamat gid. No? And sa kay, dali lang. No? Kay i-check ta pa ni. Sheila Pinida Duayan, then sa kay Mark Christopher Machitar Valencia, liog ko sa Seneco, sobra na 36 oras, wala pa power sa Vilona Street, Makiling Street, Villamonte proper. May dako nga puno sa line sang kuryente, liog ko sa Seneco, please. Halin sa kay Mark Christopher Machitar Valencia. Salamat gid Mark, no? Ipalabotan niya sa Seneco, no? Si Miami nagtalang kaguro ay, no? Aksyon radyo ini, no? Trace Serodo, may lang pagpamati Trace Serodo, no? Buyag. Kay Georgia Gargasiran, gamonitora niya gata, salamat gid Madam Georgia Gargasiran, no? John Resisio, salamat gid Chichi Minieza. Kamusta lang da sa pamilya ko sa Senda Ruiz, Himamaylan, la pagka-update kay la kuryente, kabay pa nga magbalik na. Gani man, Chichi Minieza, no? Karos Plaque, 5th District brownout gihapon. Gani man, dako padang kalayuhon, kagina-clearing pa antes magpasulod sang kuryente, no? Mayong udto lang aksyon na to kayo Rex, si Rexes Narciso Daguob, no? Nagamonitor sa Imos Cavite, init diri sa amon ga worry ko gyapon sa medalya si Palay kay wala gid update until now. Budlay to kung wala pa power, ti wala gid chargean, ma-chargingan bla. Pero may improvise na nga mga generator nga ginpamtang kag charging area sa banwas ang ilog do mayara naman bla mo. Basi karon dugay-dugay Lord na Dilehencia, may lang pagpamati.
Then Lester Ray Benitez, salamat gid sir. Lester Ray Benitez. Okay, sa kay Barrio Garay, Homalumina, Martin Aliling, salamat gid, no? Thank you gid. And Irene M. Villaruel, may lang pamati, kamusta da mga taga Sitio Tuod, Barangay Isyo Kawayan. Tani mabalik na inyo signal kag kuryente. Ginatinguan na. Galing iti dugay-dugay pa siguro mga estimate daw mga 2, 3, 5 days, no? Pero depende pa. Kay may mga augmentation na itong ginpatigayo, no? Jose Erson Lapinig Honyo, may lang pamate. And Adrian Tihamo, watching from Iloilo, please pa-update sa Sipalay kay Siyam daw ang patay sa Sitio Kulatong, Barangay Kabadyangan, Sipalay. Gali kay, update lang niya. Why pa ni confirmation, Siyam, ang Siyam, no? I-update lang ni Adrian, salamat gid sir. May Imil, sorry, Aksyon Rexa. Sige. Porsuelo Tanda Hineza, shot lang da sa pamilya ko sa Kabangkalan, subong sa Sitio San Jose, dyan sa Bacolod. Ayos. Thank you, gid Porsuelo Tondo Hineza. Ayos kay Kath Robert Helsinger, no? Sa Barangay Road, Tumaro, Sinico, please. Action Rex, palabot man bi, hindi namon ma-contact. Sige. Kwanta niya. Tumaro Road, no? Tumaro Road sa Barangay Kabug. Okay. Maya, Action Rex, ano i-update sa Escalante? Why pa? Ginapa-check na ba to sa aton reporters kay wala power? Budlay magkontakto. Jeneline Banduha, may lang pamati. Salamat gid Jeneline Banduha. Ayos, Christine Minies Villalobos and Merly Plaza Hair. Barangay Cartagena sa Buol, Purok, Isdaan, higad baybay to. Okay lang da pamilya ko. Okay, sige. Ayos, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, daligid lang mga kaksyon. Standby. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik.
ko ng aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige sa may mga palanegahon sa sining udto pagamat-amat na panyagan. Ang iban siniti wala pagidman ga pangita pa ang iban sinig digamo pa, no? Life extension coffee mix anay kita, no? Kayang life extension tanang balita ni Aksyon Alvin Graba mapapatrol kita ini may kang tanan sa 70% ka mga pumuluyo sa banwa sang ilog apektado sa grabe nga pagbaha. Luwas sa pagbaha gurong hangin pagidway pa mahikutar subong kag may mga reinforcement gikan sa Philippine Coast Guard sa kapulisan tang nagbulig na limpyo sa mga areas didto sa sur nga bahin sang probinsya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, apat pa ka mga barangay gikan sa 12 ka mga barangay sa banwasang ilog ang nagapabilin sa gihapon nga ang baha, no? Umpisa pa kahapon nga nagsaka ining tubig sa banwasang ilog. Kahapon sang kagahon ni Aksyon Rex nagaumpisa man ang pagsaka sa tubig. Kung madumduman ta bisan gani kahapon nga adlaw sa pagpakigangot man naton sa mga kapulisan sa Kabankalan PNP, the same ang ilan na experience nga kagahon man Aksyon Rex nagaumpisa na ang pagsaka sa tubig. Now sunod diri kay Giro Padilla, amni ang Public Information Officer sa banwasang ilog nga humalin kahapon sa kabilugan 11 ka mga barangay sa banwasang ilog ang nakaangkon gid, no? Sa tuman nga baha ang iban diri nga mga balay Aksyon Rex ang sa low-lying area. That is why nga labot gid ang pila ka mga atop. Magsiling kita low-lying area sa nanubuan nga bahin eh? Yes sir, sakto gid. Nanubuan nga bahin Aksyon, especially ang area sang barangay Andulawan. Ang barangay Andulawan Aksyon Rex kunti malabay gid sa ko nga taytay kung ara ka sa Talubangi area. Amo ni medyo nanubuan na ning lugar diin na damo man diri ang ginpang rescue Aksyon Rex. The same apektado man ang mga pumuluyo sa barangay 1 kag barangay 2. Ang Consuelo man Aksyon Rex, grabe man dito ang halita sa baha. Ang Vista Alegre, Bukana, Ilog, Guse, Dangkalan, Inklaro kag ang Manalad. Sunod diri kay Padilla Aksyon Rex kahapon nga adlaw alusod hindi gid makagwa. Halos na ipit na ranggid sila Aksyon Rex ila siningatag sa mga kapalayan. Pero going ka si Palay, hinubaan pasabol ng area? Sa Aksyon Rex karon na suro sa iya ang area sang Manalad kung maagi ka sa National Highway from Talubangi going ka sa Palay area pwede makalabay na, pero this time ang mga truck, ang bus hindi pa pwede makalabay. Ang only makalabay pagid lamang ining mga pick-up nga mga salakyan Aksyon Rex kay may nakabalabag nga mga nagkalatumba nga mga postis dalan. Malain pagidya iya sang NGCP bala ning dako bala Aksyon Rex nga yes ang napukor before. Inang napukor before. Natumba man ang ila sining dako nga ining ila kuryente bala nga dako 69 kb. Oo. Tumbagit ragidya Aksyon Rex sa kilid ang ginimo diriya para lang makalabay ang mga salakyan. 13.2 niyang sa mga electric cooperatives mo, 13.2 ila 69 kb volts na kilometer na magtawag 69 kb basta 69,000 na ang nagalatay nga kuryente. That is why dako nang iyasang napukor mo.
Rek Aksyon na Rex, amo na subong ang nagabalabag sa area sang Manalad. That is why suno sa iya kay kumo nagabalabag ni mahimo gid lamang makalabay ini mga pick up nga mga salakyan. O kung Kung bisan mo wala pa to rektang series pa si Palay? hindi pa malabayan Action Rex, wala pa nila ginapahanugutan kay actually para lang makalabay gani Action Rex ang ginimo nila ginbalabagan lang nila ginbalabagan ginbutangan lang nila para makataas lang ini mga kuryente ni bla. Oo. Amo na lang niya gibutangan sang kakawayan. Actually, napamangkot ko na si mo, Aksyon Alvin, kung kamusta tong sitwasyon. Kay may pamangkot na nung update sa si Palay, no? Si Palay, Hinubaan, Kawayan. Amo na nga daw, hindi pa pasabol ang dalan tungod sa pagbalabag ni sang poste, kag kuryente, sang napukor or in GCP. Amo na siya Aksyon na Rex, pero sunod sa iya kung mga tricycles Pwede kalabay kay gamay-gamay na. Oo, mga motorsiklo, auto pwede makalabay kahit lang dira iya sa pickup Pero kung asto sa tubig, pwede na maagyan, why na sang tubig na. pwede na siya maagyan Aksyon Pero na ang Rex. problema, kay may mga poste pagag-kuryente, pila ka poste ning nagbalabag na? Damo Aksyon na Rex kung sa Ay, ganun poste. pa? Damo kung halin ka sa area sang Kabangkalan, gawin sa area sang Manila, damo mo to mga poste bala nga halos natumba man Action Rex kay tungod niya pagkatumba man sining to poste man sang NGCP bala. Kunti may mga wire man dito sa mga gagmay nga mga poste bala Action Rex nga amo na nagkalatumba man dalasa man ang mga poste man Action Rex. That is why sunod diri kay Gido o kun Sir Padilla nga ang mahimo pagid lamang makalabay karon ang mga light vehicles ang sa pinakadako niya ang ang pick up ang Cantor kag iban pa nga dalag ko ng mga salakyan hindi pa ni advisable bisan mag-agi sila kung from Talubong area Andulawan going sa Banwas ang Ilog malabayan na ni siya Aksyon na Rex sa karon, although may mga nagapabilin pa nga mga magagmayutay na lang nga tubig pero malabayan ni siya going ka sa proper sa Banwas ang Ilog Action Rex. Pero ang ilog to si Palay, amo parang hindi advisable. Hindi pa advisable kay tungod sini Action Tungod Rex. sang poste. Oo, pero kung dumudungan itong iban kay kumuha mo na, may mga tricycles man pwede sila kasakay. Ate, gagmay Oo, gagmay, pero may mga jeep man, kay ining jeep siguro, makabiyahe naman guro ni si Palay. Basi magabiyahe bala si Palay man, kay iban mga tawag nila na Action na sa jeep ta, nga medyo durdag ko, Piera ang tawag na, pero jeepney, may gabiyahe man going sa Sipalay area. Oo, galing kay Tim Ruantos lang sila gawa, kay Como, hindi pa malabayan ang among nga lugar. Ang power dito, wala pa mag-resume, wala pa to power. Way pagid. Kung signal telepono, nagano to, nagbutang sang generator to. Oh, yes, Yung ginibo mga karon. generator nga ginpamtang para maka-charge sa cellphone. May charging station karon ang Banwasang dala sa mismo sa proper sa Banwasang Ilog. Ang iban ginpahamtang sa gym mismo sa Ilog powered by generator. Pero ang Dangalan for the meantime suno sa iya wala pa. Kag ang iban pa nga lugar like Barangay Bukana wala pa pero plano ini bugutang man sa generator para sa charging station granting suno sa iya grabe gid ang halit sang sining baha kag bagyo bangod grabe man ang nagkalatom mga poste. Kung halin ka sa Banwasang Ilog malabay ikaw sa area sang Consuelo Action Rex hindi ini karon pasabol bangod Hindi nga gapabilin Consuelo naman. going sa Consuelo medyo unahan jutay sa Banwasang Ilog. Lampuwas ka Interior na sa pagit- Banwa. Lampuwas ka na sa Banwa. Ang inigaalagyan, shortcut di siya Aksyon na Rex kung going ka sa Kalubang, Barangay Vista Alegre. Muna yung mga sa shortcut. pasulod na saya. O pasulod ni siya. Hindi siya malabyan kay tungod madamo sa puno sang kahoy nga ginapaidalom karon sa clearing operation ikaduha ang ang dalan taga hawak pa ora ken ang tubig sa dalan taga hawak pa Action Rex
ang Andulawan tagahawak pa suno sa iya, pero ongoing pa man ang pagpadala nila sa ayuda, especially mga relief goods para sa mga nabahaan nga lugar. Aksyon na Rex, that is why nga suno sa iya, bisan gani pasalamat man sila pag-abot man sa Philippine Coast Guard, ang iban pang mga miyembro ng DRRM, even ang mga barangay officials. Aksyon Rex, although sa karon suno sa iya, hindi pa sila makahatag totally as to sa pila ang total numbers of affected nga mga pamilya nga nabahaan. Okay, ginauna pa nilang kinanglanon sang tao gid. Yes, Aksyon na Rex. So follow na lang ng mga recorded na importante mabuligan ang danay hong wala mga puluyan da ba o na ano. Damo to, kada hulab ko makita mo, ipadala ko na nga picture nila. Ang coastal areas gid mo gidurong dako-dako damage ni. Yes, dako-dako, wala ni pili, siling niya gani, iniyaway ni pili, manggaran ka man o konfigado, tanan bisa na manggaran, hulab man ang ilang mga atop, ang mga balay nga made of light materials, medyo duro di malas, kay iban diri nagkalaguba, bangod man sa siling bagyo. Karon dugay ma-update ato kay erect Tenerife, kay parang erect blaho, kay parang magkakuan kita, hinubaan si Palay area kung kamusta dito. Yes, Aksyon na Rex, at least para makabaluman ta sa pinaka-latest man. Reaksyon na Rex, ang pahayag ni Sir Guido Padilla. Salamat tani kagabi wala man nakagkapitan nga bakasyon sa evacuation center naton gali iti masa naton gid nga mapirsa mabato matupa ta sa ginamo physical pero tabo daya nga nagtuman evacuation na preemptive nag-volunteer tamo man tang nagkuan majority mga covered court karang ipabisig na puno man yan kay may nagpabilin kay nga wala na mate so ang una experience nila nga nagahan sila sa ilang atop sa second floor kaya first floor nila puno-puno na sa tubig. By the way sa lista sir, may pila sir ka mga household ang nagtinir sir sa tagsa nila ka mga evacuation centers. Sa subong hindi ko pa nakahatag no kay way pa kompleto hatag man detalye ang mga barangay kitungod way signal subong ang globe ang smart pa lang kagsan Tukintex ang nakabalik ang ilang mga radio communication wala man subong power kay burnout way sila charging station may rata na subong yung charging station sa proper sang ilog kay may generator da so sa covered court may mga outlet na yung pang-provide kag sa munisipyo man sa labi may mga outlet man da kaya ang mga barangay subong buwasang proper way gid kay miskomunikasyon sila bisan radyo kag cellphone kitungod siguro wala man sila ka charge na sang ila cellphone kag mga handset. In short of it, kung lang taon tagid 80% sa banwasang ilog apektado gid yan. 100% gid na apektuhan sing baskog nga hangin, baskog nga ulan, tapos sa flooding 70 to 80% ang naka-experience ng flooding sa banwasang ilog. Except lang ya ang mga barangay sa bukid, wala siya katilaw flooding. Wala pa sang reported nga nasamaran. Ang nasamaran very minor, nakatapak sang mga buka nga botilya o salsalon. So far as of now ay man kami sang major hit bala nga nagkalaigo sang dilinupat nga mga debris. May casualty lang kami as of today. Isa ka bilog nga bata nga may epilepsy na lumos siya. Ginatake sang iya epilepsy. Nadiskubrihan na lang siya after more than an hour nga naglutaw. Tungod ginatake siya sang iya nga kuyap. Lumos siya sa ila nga panimalay lang mada. Way nagtiparan sang iya ginikanan nga iya bata nga nahulog na sa tubig pag nalumos kay tungod ginatake sang epilepsy. Oo, saan uy na sir natabo? Kagabi, mga alas 8 sang gabi sa may barangay 1. Laki ito nga bata. Hindi ko lang makuan matansya kung pila ang edad. Linghod pa nga bata. Ano ang mabuli sang ahensya sang gobyerno dira sa banwasang ilog sir? Bisan naara pa ang flooding, nang distribute na dayon sa mga relief goods sa mga evacuation center nato. Hasta subong padayot ni double time ang distribution sa aton relief goods. May ara barangay nga subong pa lang nimo nga adlaw masulod. Itungod sa kataas man sang ilang tubig baha, especially da ang mga dulawan. Bisali gribot lay pa namon subong kay may bilin pa ng tubig. Ang Consuelo amuman ginahingago pa mag-clear ang dalan para makasulod ang salakyan kag maka-distribute sa relief goods. Aksyon na
Rex ang kabahin gid lamang ini sa pahayag ni Gido Padilla. Amo ni Aksyon Rex ang pila ka mga barangay ang plano nila nga dulungan man sa mga relief goods karon nga adlaw. The moment nga matapos na nga ini nga clearing operations dalan ka bangod man sa mga nagkalatumba nga mga dalagko nga puno sa kahoy. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba reporting live gikan dra sa area sang Banwa sang Ilog. Life extension super Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa Philippine Standard Time, las 12:21 na nga aton oras, out of coverage si Eric Tenerife. Hindi makontak pa rin ko yung imo sining linya dara sa hinubaan now. Dali lang kay nag-text man di sa akon nga mahatag sa update kanapusan out of coverage karon dugay-dugay guro kay out of coverage pa man ang imo sining linya dira no ara sa Aksyon Elmar away out of coverage kid. Sige, basi kung way to signal si paring Eric sa hinubaan kag si Palay area maki-update ta tani to ga-indicate man di sa akon. Sige, base alang-alang pagurong signal yato. Okay, sige, base karon dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Art Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa DSSD. Kag mga opisyales sang Barangay Banago, ginatinguan nga matapos ang assessment sa mga puluyan nga nagkalagba bangod sa Bagyo. Food packs tigayon nga ipanagtag or ginpanagtag na kagabi mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Hupon, Aksyon Art. Natapos na kagabi ang Rex ang DSSD kag mga opisyalis sa Barangay Banago ang paghatag sa itong mga food packs gin-preparar sa lokal nga pamuluhan Brisbane sa Bacolod direkta sa mga napiktuhan kag gin-evacuate nga mga pamilya matapos nagigo diri si Bagyo ulit sa syudad sa Bacolod. So, Kapitan Ricky Miari Sr. sa Barangay Banago, nakibot ka ni sila kay nagdamo bilpiata, nagpalalista, pero masobra 200 ang ilan natagan sa sining food packs kay may pipila sila nga nadiskubrihan sa ulihi nga nagbutang man sa ngalan nila sa listahan pero tiway sila maka-evacuate gikan sa ilatag sa ka mga purian pero tiging consider na lang iban to sila ni Capiares para man mahatagan sa ngayuda pero sila niya ang ginahimo nila subong ari naman sa paghimo sang aktual nga assessment and kamo naging balik naman sa DSSD sa lugar agud timoron kung sino gid ang mga residente na direktan na apektuhan o kung partially damaged kag totally destroyed ang ila mga purian kay ginmando man ni Mayor Binyo Nadia
sa DSSD o podiya sa iya talatapan nga kinahanglan tapuson kung hindi subong adlaw dapat antes o sa adlaw nga Lunes makumpleto na nila ang listahan ng SUMEX. So sunod diri kay Kap Mijares sa mula karon ng ilang sini prioridad ilang aktual na pag-inspeksyon to determine kung bala ang balay sa mga residente na napiktuhan sa bagyo ang partially damaged or totally destroyed. Yan ang parayag ni Kapitan Mijares. Iban bla, magpatay pulpat. Bisa raway ka makwit na. Tagtuan na sa evacuation center, panglista, natagan sang ticket. Okay. Kung may ticket kaya, it means ka naka-evacuate ka. Naka-adel ka sa pulpat. Sobrang 200 ang amon nga naka-adel. Sa mga nagkalaguba nga balay, may ara na kamo totally destroyed kag partially damaged? Actually, action na, mo man sa mga nadalihan sa DSSD, kag sila man identify ang mga partially totally ginapadalihan sa amon kag sige pa kami ganit na subong inspection kay gusto man ni Irbing dasigon giblaw na matagal. Ini korson sa parayag ni Kapitan Mijares kay kung inalis sa may mga financial aid assistance nga matag silang gobyerno at least ang matutuod na benepisyaryo ang mahatagan. Now isingit ko lang ni Galileo kay Good News Aksyon Lex may Sige pang clearing operations nila subong? si Sir James ang mga tao yan nagpawaya na temporaryo subong. Actually na-interview ko siya. Nagpaway? Nagpawaya na kay kahapon ang sugata sa tao niya nadalag ko gidlay nga kahoy sa Lex. Sa isinta ka puno naguba ang chinso, nag-request siya bago duwa sa mga Lex. Naguba ang chinso kay hinding tawo? Ang tayo, baldaman kapoy gigulo mo alin sila ay kag ang mga dalagko nga mga kwani ginunan Subong to parang kay Villamonte to sa may dintong area to ga request man to may kabalabag pa kunong dako nga kahoy pa magkantuan niya hasta subong. Para ang mga ibang ambulante bigay nag-bulig sila nagkagang taga-Bureau of Fire. Pero kay si James Men, kung mo ginapabot pang delivery sa doon ka mga chainsaw na bago, possibly kung mag-abot na Makiling gali ba si mapalabot mo da Aksyon Art Makiling Street Barangay Villamonte Havilona Corner Makiling Street Villamonte dako nga kahoy yo nagkuhan gid sa linya sang kuryente. Kung to sa Home for the Blind, amo naman ang ipalabot kay Sir Jones kay sa balay to ni Rinante Fernandez. Saan tumanan? Aman silingan. Silingan? Sige ba, si mga text mo lang dang Villamonte ka pangayo bulig diyo? Third Action Lex, kinaka-forward na natin siya to. Kay madamo-damo sila pending pasukan na re-respondihan. Inuna na yung mga aras dalang na hindi delikado blagad mapos ang paglagay ang mobilization. Pero nagdugang po siya, kuha na request na kay bago. Kuha na, gasurinder ang chinso. Kung pila ng katuwig ng kahoy, chinsuhon mo lang? Diba si senior citizen mo ng chinso? Ay, grabe. Kita kung may bagyo, di ba magamit yung Aksyon Lex, pang tunggol mo lang na nila chinso sang nagligat, tubla pang hawan upod sa Seneco. Kung naglawig na natin, kinailan na sa bago nga chinso. Ang good news na isingit ko sa imo, tanan galit nga willing, kay nagtawag si Dr. Chris Solomon. Tanan nga? Na willing magpapakuna na may bago subong mga 20 doses ini na Johnson & Johnson. Gali? Nagabot, sila nga gina-expect naman na mabaha naman yung tao. Hindi ginumpisa na subong adlaw ang rollout si Aksyon Lex. Kung gusto nila, Johnson & Johnson, ara na available. Di saan sila masugod? Subong ginasugdan na nung nag-resume ng ilang vaccination, pero ang schedule niya para sa national vaccination na extended, ini sa 2021 and 22. Pero kung gusto mo lang away ka man ng national vaccination, subong pwede ka nakagadto, especially Ayala Mall, kay ara dira ang Johnson & Johnson from 18 years old na nabag, na willing magpabakuna, kadto na kag magpatublok para piho na. Siling ni Dr. Chris Solomon. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon nagtayupon nag-aksyon din kaman sa Pinas.
Laputon ka sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon ta, DTX 500. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Sa Kapitolyo pod kay Aksyon Brian Morden, ini may kang tanan sa sanggunian panlalawigan magadeklarar sang state of calamity paagi sa resolusyon. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagahingyo sa mga environmentalist nga hindi pagbalabagan ang clearing operation sa igad sang dalan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon Brian. Aksyon Rex, magluwas sa ginatawag naton pagkadula sa mga kagamitan, mga puloyan, kag iba't mga patay pa. Isa sa mga ginaproblema, subong sang mga biktima sining bagyong Udet, amo ang financial kag pagkaon man. So, diri nagsulod bigilayon sa sangguniang panlalawigan nga dapat magpasar na sang resolution nga nagadeklara sa probinsya sang Negros Occidental sang ginatawag nga state of calamity. Kay kung makadeklara na Aksyon Rex makagamit na sang calamity fund ang probinsya sang Negros Occidental, lakitman ang mga LGUs kag mapanagtag nila ini kung anong dapat nga mabulig pagid sang LGUs dira sa ila sini nga mga pumuloyo nga apektado sang nasambit iya nga bagyo. Naibalaan nga magluwas iya sa DSWD nga bayara na sa initial nga mga food tax kag iban pa ang LGUs pwede gid makausar sa ila calamity fund agod makadugang piyan-piyan sini nasambit nga ginaproblema karon sa mga utod ta nga nabagyuhan. Aksyon Rex. So dason nga semana sa regular nga sesyon sa SP dira so no, kay Ferrer, aktuhan nila una, gilayon ina para ma-plastar sang LGU kag makahimo sang ibang nga tikang pagida para sa mga pumuloyo. Ari si Ferrer, angot sini. Pwede nga mahimo dira mga resolutions, may mga arayhan. Ordinance. Ma-declare ka po dahil sa sa Tuesday, state of calamity sa probinsya sa Negros Occidental. Nagstorya na kami nito. So, ipasaya na ang iyang transitan. Alin sa Governor's Office padala to, i-declare kayo na mapas ka kung saan resolution. Okay. And then, that's the time basis man sa LGUs na calamity area ang ilan nila. Kung maka-declare calamity, emergency calamity, or no, may mga...
So may mga pundo na sila, Yes, para mag-iyo nila tayo. So may pinapanak daw 20% sa kanila o 8% ka lang isipan. Okay, kung hindi magdeklarang probinsya, di sila dito magulugan Actually, naman, no? ang porsyon sa palayag ni Ferrer ang sini. Samtang iulayon ko ng kay na nag-aayo man siya sa aton nga abi kon nagamonitor subong ang mga ang environmentalist naton nag-aayo siya nga hindi na pagpamalabagan pa kung anuman nga mga development sa mga kilid sa highway abi mga dalanon nga ginahimo sa DPWH sa pagpangutod sang mga kahoy action Rexa. Kay suno kay Ferrer dire once nga mautod irang mga kahoy malayo ang nagakatabo nga pagkatumba sini kag ang pagtumba niya dito nagatupa sa linya sang kuryente nga mo ang tunaan sang brownout gilayon. Magluwas sining brownout action Rex may ara pa sa mga tao man nga natumbahan man sang kahoy i-implode niya sini ang iyang sining constituents dito o constituent niya dito sa Lacarlota na nagaduso-duso lang sa motorsiklo dito gid kay natsambahan niya tumba ang kahoy nagkit-agin siya so patay gid ato. So no patri kay Ferrer nga kon limpyo ang kilid sang tanan kag poste lang ang imo sini nga makit-an dira ining mga problema sa panahon sang bagyo do hindi gid matam-an kay saya paglantaw kag pagpangusisa dito sa sur nga bahin sa probinsya na istorya niya dito ang Noseko kag ibang pang opisyal nagambal nga base pagdahig pa sa duha to tatlo ka semana o isa ka bulan ang pag-normal or normal nga supply sang kuryente bangod sa damo di katama ang nagkalatumba kay natumbahan man sang kahoy sa Brexa. So nag-aayo siya sa mga tawo nga nagkritisar kung may utdo nga kahoy sa kisitanan na dapat ipaiway na ina kay pwede man lang kapatigayon sang ipagdevelop sa tree planting abi nga mahilway sa kaangay sini nga sitwasyon. Yarin pagbalik ni Sir. Problema tayo subok, hindi kasi gusto ko matiyambal sa imo. Ang mga hindi may widening kita, may kita nga development sa widening. Ang nagkakit na ara sa kilitalan ng mga kahoy, amogit ang nagpatumba sa poste. Matumba ang kahoy, maigo yung poste. Kurinti, tagtag, pinaka-poste ba yun? Kasi mo malang na ang kapamakod ang kurinti na poste. Pinakabalay ang natumbahan man sa kahoy. Hindi mo na isa may pros and cons kitabla sa mga environmentalist na ni. Kaya kung may clearing, ipa siminto mong kilitalan, lapit sa poste, gari-up ka gari-klamo, insubong ang kaluluhoy na ang clearing, LGU magyapon. Napito ang gobyerno, na pamilya, inama lang pag-utog kahoy, kanong nagtuloy sa pangkat, hindi madalahin ang kulinti. Yes. So in favor kagid vice nga kung may mga kahoy da nga labi naging ito sa muna ang pangabay ni Ferrer sa ibang nga nagakritisar sa mga ginapangutot nga mga kahoy nga tikon lang tawon mo may mabulig ini sa panahon sang kalamidad kaangay sang bagyo. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ini si Aksyon Brian Morden mga aksyon sa din kaman sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Daligid lang sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA.
Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang tiro, nga pang liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ayos, may lang nga pagpamati kay Paper Parsley, kadamo gid sang naapektuhan ni Odette kanami ganiton si Odette. O ganita da, kung may ganiton ka. Amugid na ang bagyo, no? Ayos.
Salamat gid Inday Jinky di alagdon sa imo sining gin padala diring perti 100 stars pagid, no? Salamat gid Inday Jinky di alagdon, no? Gatamyo lang sa kay Mr. B-Boy Villasor kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon. Ayos, Bia Jonathan, may lang pag pamati okay. Dali gid lang ha. Madam Vergie San Antonio Alpenda. Bisan 2 days na kami diri sa Silin Homes La Suga. Ay gali ka. Kag tubig now nagpalod gid ko para maka-monitor lang gid ko sa imo. Salamat gid Madam. Madam Vergie San Antonio. Why to gali suga kag tubig sa Silin Homes? Pelton Lipora may lang pagpamati sa Pasay City kay Angel Sagal Baladhay update sa Sipalay sir. Mong problema to kay connection naton sa Sipalay daw wala gid connection to. Why gid mga power dito, no? May ML ano update ya sa Escalante Action Rex. Wala man, why pa ka-update pa. Karon lang dugay-dugay Keith Robert Helsinger sa Barangay Road to okay. Sa kay Jenlen Banduha. Salamat gid Margie MG nag-follow up lang ko diri permi. Ano nag-follow up man? Christine Minyes Villalobos, Merly Plaza Herher, Barangay Cartagena sa Bool, Purok Isdaan, Higad Baybay to. Tani okay lang. Okay, sige. Thank you gid Salamat gid sa inyo sining pag text, no? Bausinday Jinkyo, pasensyahin ninyo lang na ay perti. Sige Inday Jinky, salamat gid Merry Christmas sa imo da. Merry Christmas and advance Happy New Year, no? Inday Jinky de Alagdon. Sige. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writers ang DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title
radyo, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kapo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras, mga kaaksyon. Sige, standby mga kaaksyon kay tirahon tanayng balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Si Aksyon Arloticar on standby man dala sa ikatatlong distrito. No? 7 ka mga persona nagkalamatay sa probinsya bangod sa bagyo o death, mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sa ni Aksyon Alvin. Aksyon Rex, naglabutan na no sa 7 ka mga persona ang nagkalamatay sa sining bagyo Odette. Sa diin wala ginaako subong sa Philippine National Police o nagpo-PO nga wala gid nila na antisipar ining maguba bala ining mga communications tuga man sa sining typhoon na Odette. Ambot ko ng si Palay ni nga gina-text sa aton dre kon positive niya nga may siyam kuno. Ibaw damo man to ba?
amo na aksyon na Rex, amo ni nga problema kay subong pa lang na kayo ang iban nga mga communications. That is why sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Edison Garcia nga late na nag-alabot ining mga spot report kag ang mga reports ang tagsa ka mga kapulisan gikan sa mga banwa nga may mga aksidente o insidente sa ila sinitag sa kalugar kay wala man sa may nagpadala sa mga spot report galaom sila nga matawhay ugaling kay may natabo diri nga late report kaangay sining ginatawag nila aksyon na Rex nga mga aksidente nga nalumos ang iban natumbahan sa nga puno sa nga kahoy din sunod diri kay Garcia sa Moises Padilla diri sa official record sa mga kapulisan una diri ang kamatayon ni Jose Ariel Valenzuela 57 anyos ang San Julian Mapa Barangay Udyong sa Moises Padilla ini siya ang napatay aksyon na Rex sa kasagsagan sa bagyo alas 2 ang kaagahon sadtong tinalikdan nga adlaw o kun kahapon nga adlaw di nagsaka di siya sa puro sang kahoy aksyon Rex plano punta ni doon ang sanga apang kay nga amuning nagabalabag sa ila sining nga balay sus ka na diskubrihan na ng sang asawa sining nga nagabitay na ang liog sini sa sang kahoy alas 7 man sang aga sa Hacienda Maria Cecilia Barangay Consing sa Magalyon Moises Padilla napatay man ini si Rogelio Gloriba 77 anyos ini matapos na tumbahan aksyon na Rex ang puno sang kahoy ang Cotton Tree ni bala aksyon na Rex nagrekta sa ila si nga puluyan rason nga nganing 77 anyos nga lalaki ang napatay bangod man sa road accident tungod man sa sining nga bagyo aksyon Rex napatay man ining si Jomar Sumiling 32 anyos isa ka security guard sa nga Purok Santan Barangay Balabag sa siyudad sa La Carlota after sining road accident din sakay ni siya sa iya sining nga motorsiklo o galing kay ti wala sang helmet ang natabulang o galing diri aksyon Rex sa aksidente ini nga nadagdagan sang fulo sang mga branches bala o kun sanga sang puno sang mangga rektagid sa iya sining ulo nga nangintunaan man sang iya sining kamatayon sa Isabela napatay man kahapon sang hapon alas 4 antak na si Milrose Tolentino 53 anyos kag residente sang sitio Kanlusong Barangay Kansalungon sa banwa sang Isabela din ini biktima aksyon Rex ang naigo man sang sanga sang kahoy ang iya sining lawas rason sang iya sining kamatayon may napatay man sa San Carlos kahapon nga adlaw ini kilala man kay Candelario de Soyo 64 anyos residente ni siya sa Remedios Barangay 3 sa siyudad sa San Carlos diin na ang insidente natabo man dira sa may Carmona no diin sino kagabase man sa pag-usisa sa mga kapulisan ini siya aksyon Rex ang dadagdagan man sang sanga sang Gemelina sa sulod sa iya sining puluyan nga himo gid lamang sa light materials sa Manapla may napatay man alas 11 antak na sang tinadikdan nga December 16 diin ang napatay diri kilala kay Fernando Lubaton 70 anyos kaga sitio Pulo Barangay Tortusa sa banwa sang Manapla ini siya aksyon Rex ang nalumos kag latest diri kagabi ining duha ka tuig nga bata nga lalaki sa Barangay 2 banwa sang ilog nga nalumos matapos nga ginatake sang kuyap na sa puwan gid lamang sang iya sining iloy nga nagalutaw na ay ning bata nga lalaki bangon ko na matapos nga atake sang iya sining kuyap ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Edison Garcia sa pag-iyo mga tumbahan ng kahoy, ang ilabalay. Although sabihin na natin katapano na may mga na-protect na, pero sad to say that may mga natamaan hapon nga nakatsyagit, kung pwede tayo maiwasan. Pero kung makita mo sa report natin is more on sa major siya nga natumbahan ng balay nila sa kahoy. Like basta light materials ang inyong balay. Sir, may mga nalungos man sir, no? May nalungos. Natumbahan ng kahoy. Ang panimalay, mga muna kahayos ang bubong. That is in relation man sa sining typhoon. Yes, in relation gihapon siya. Kaya nga nung una, pasalamat ako ay isang
casualty. However, nung bumalik na yung mga cellphone natin connections, ito ng mga report, yun yung magiging number one ng problem na natin. Kaya na anticipate na kaya walang pagsakin yung madulang signal. So na Rex, kabahan kita manginis ang pahayag ni Lieutenant Colonel Garcia. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Mga kaksyon sa diin kaman sa Pinas, laputun ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office kay Margie MG. Salamat gid sa 340 nga stars nga ginpadala. Margie MG, no? Florencia Villacampa from La Union. Salamat gid Kativer Araman si Aluna Cruz. Wala kami gintagaan relief goods kay ang amon balay suludlon ang ara lang kilidalan ang ginpanghatagan sa dini Alona Cruz, no, ginpili lang. Sa dini Alonan Cruz. Sige, dali gid lang kay si Eric Tenerife, check ta siya be sa area sang Hinubaan kag si Palay mga kaaksyon, no? Masaylo kami parerek sa piyak nga communication para matawgan kay Kaudra, no? Kaya rin na siya nagbalik na gurong power. Tawgi siya liwato kay patirahon ta siya. Aksyon na Eric Magbanwa, standby anay sa balita gikan sa BCPO. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:05 na nga ton oras, kadtuan tang balita bisa Sauda Negros, mangisayod dato sa area sang Hinubaan, kag tiba si may update man si paring Eric Tenerife gikan sa Sipalay City. We have Eric Tenerife from Hinubaan. Yari ang countdown sang report. Aksyon Eric, dali bilang, no? Mayong hapon na Pre-Rec. Mayong hapon paring Rex sa Tagpalamati sa Aksyon Radio from Hinubaan. Aksyon Rex, pasensya lang kay na pagdal sa text mo si Ibo nga pwede na kung utod siya. Gakadula-dula tong signal actually sa area sang southern part mo. Balikan tabi si paring Eric Tenerife kung makasulod pa kita sa area, no? Kay gakadula-dula tong signal actually. Mayo lang kay ti nakabalik ng signal nila dito sa southern part sang probinsya. Balikan ta si paring Eric. Go ahead, paring Eric. Aksyon Rex, medyo on and off din ang signal namon dire. Gani? Amo ni nga report ko number 1 sa imo sa tanan nga taga Hinubaan. Kag may familia sa Hinubaan, don't worry lang sa Hinubaan, okay ang sitwasyon subong. Pero almost 100% ng amon mga cellphone dire way gid signal. On and off ang signal sa telepono. So that's the situation number 1. Number 2, wala kami sa gihapon sa kuryente sa bilog nga Hinubaan and Sipalay area. Wala gihapon kuryente. Hinubaan, Sipalay, and Gandoni, wala pa sang kuryente. Report number 3, ang banwa sang Hinubaan. Dula naman signal ya, dalig lang, no? Kay maintindihan ng sitwasyon, manti gapangita lang sang mayong signal si paring Eric Tenerife gina-report, no? Way sang dapat nga kulbaan ng mga taga Hinubaan ngari sa syudad sa Bacolod, no? Balikan ta si paring Eric Tenerife. Aksyon Eric.
Action Rex, ang pinakanami ilang report, zero casualty ang hinubaan. Okay. Wala gid casualty. Maliban lang sa pila ka baboy, baka kag karabaw nga nagkalamatay, sa human lives, zero casualty. Damage to property, balay. 85 to 90% ng balay subong sa hinubaan, wala atop. Wala atop. 85 to 90% ng balay sa hinubaan, wala atop. Wala kuryente. Nagmahaga iwat ang lansang battery flashlight. Ang tubig dire, ang mineral water, shortage kami sa mineral water, bangod kay wala kuryente, wala sa mga water refilling station nga naga-refill sa amon nga tubig dire subong. Right now, ang ginahimo dire sa hinubaan, nagapangita sa mga matinlo nga mga bomba nga may direkta nga spring water kag dira nagasinag-ob ang mga tawo. Masyado ka iwat na subong sang kandila, posporo, tarpaulin nga ginagamit atop, karton nga pwede lang madingding sa mga pamalay, masyado ka iwat. Amo ning sitwasyon namon dire, pero nagapasalamat lang si Mayor Ernesto Estrao nga wala sang napatay or casualty or damage to human life nga natabo. Ang local government of Hinubaan halin pa sa pag-strike sang Bagto Odette. Madamo na nga mga food packs ang ipagwa, pero may mga lugar nga mga unreachable nga mga area tungod kay nagkalabali ang mga taytay or ang mga dalan nagkalautod dala sang baha. May mga lugar sa Purok Lumbia, Purok Mauti, sa area sang Barangay Bulwangan, hinterland area namon, passable ang dalan subong, kaya ang ilang nga mga dalan kag taytay hindi gid maagyan as of broadcast time. On the coast area of Hinubaan, halin ikaw sa Sipalay, ang una nga barangay nga imong masakpan, Barangay Talakagay. Ang last namon nga barangay, boundary sa Negros Oriental, Barangay Sangke. From Barangay Talakagay up to Barangay Sangke, 12 ina ka barangay. Kag nag-stretch more or less mga 42 kilometers of shoreline, ang halos kalabanan nga mga pamalay, 90% sang pamalay on the shoreline area, either naggalawasdak or wala na sang atop. Amo ina ang sitwasyon. Mga baruto, mga ginagamit sa pagpangisda, 90% sang baruto, wasak, guba, pinang guba ni Odette. Ang amon nga mga kuryente, halin sa Talakagay up to Sangke, hindi magnubo sa 32 ka poste ang either nagkalakilid or nagkalalukat. Wala gid, kahoy. Ang amon nga kada barangay may ara na mga chainsaw. But until now, dali lang kay nautod naman si parang Erek, dali lang kay Chekontanay, no? Ang ginapamatian ninyo, reporting live gikan sa Banwas ang Hinubaan, angot sa sining sitwasyon Hinubaan, si Palay Candoni area, ang ginatagyang sitwasyon sining nga mga inura. Sala na parang Erek, daligid lang, no? Kay marubudlay ang signal, maintindihan, mas maayo kay naka-contact siya sa aton dire kag nakahatag initial nga information gikan sa Southern Negros, hindi na ma-contact parang Eric basi kon ang imo dira nga communication makapangita ka dira anay sang signal nga maayo-ayo kay why na, no? Hindi na ma-contact ang iyang cellphone, no? Ang komunikasyon tagikan sa Banwas ang Hinubaan, ara na siya. O, parang Irek? Yes, parang Rex, pasensya gid sa intermittent nga cellphone signal. Alas 12 lang nagbalik ang signal sa Smart, zero pang signal sa Globe. So sa may mga pamilya dire sa Hinubaan, nga ara dira sa Bacolod or elsewhere nga nagapamati man sa imo subong sa online, contact lang kamo sa mga Smart anay kay ang Globe balda pakit as of broadcast time. Now, so, amoy nang damage sa shoreline area, paring Rex. Fuel. Ang amon gatong dire, crudo, gasolina, kag gas, this will last for another day or two. Duwan lang ni kadlaw nga amon nga stock. Kay ang mga gasolinahan dire,
jutay naman ang stock, kag hindi man makapump kay wala siyang kuryente. Ang may mga generator, medyo nagka-problema kay may pila ka mga gasoline station dire, nga ang ilang nga mga pumping stations, din patakilid ba ni Udet, guba man. So, ang pinakabakal subong nga gasolina kag crudo, para dito sa mga tingi-tingi, ining dibutilya lang, dibutilya, ginalon-galon. So, this will be another problem for us in the next day or two, ang fuel namon diri sa Inubaan. Wala pa ko sir may nakita nga mga dagko nga mga trucks sang fuel companies nga nagtaklad diri sa amon. Pero damo ako sang may nakita nga nagatinaklad nga may dala nga mga general merchandising goods like kandila, mga tela, plastic, nga mo nang kinanglas sang tawo subong Aksyon Rec. Masyado kasingkal sang init subong diri sa banwa sang Hinubaan, kag ang mga tawo naga-take time nga magpanghalay. Wala sila kapanglaba. Kapanghalay sang mga nabasa. Kay nabasa. Kay sa hambal sa nakaina, 85 to 90% sa mga pamalay either na wasdak or wala sa atop. Mundiri nga general itsura. Nagpalupad kita sa drone kaina sa ngaga Aksyon Rex. Kagang itsura sang Hinubaan, maluoy ka. Dawinagyan sang atomic bomb. Sus. Ang mga kahoy either wala dahon or nagatakilid. Ang mga balay either wala atop, nagatakilid, wasak or wala sang panapa. Ang halos tanang nga saging tumba. Ang mangga, swerte kadamo gid nagkalatumba. Lubi, swerte kadamo nagkalatumba. So amoy ning amon sitwasyon subong sa banwa sa Hinubaan. Kag pasalamat kami dira sa inyo sa Aksyon Radio nga nakalusot ini nga signal. Kay kadamo gid sa nagapamangkot kung paano makontak ang Hinubaan. So kung may kapamati subong nga taga Hinubaan, basi makontak lang daw sa imo Aksyon Rec. Kag please relay lang gid sa ila, everything is okay as far as kabuhi. Why kami napatay sa Hinubaan. Okay. Pero kulang kami mineral water, kulang kami atop, kulang kami nipa. May bugas sa stock ang munisipyo, but we are still trying to penetrate sa ibang nga area. May mga gin set up na nga generator set or pwede mapasiga lang daw or maka-charge cellphone Aksyon na erect? Yes, Aksyon Rex, ang munisipyo sa Hinubaan 24 hours naga-andar ang amon na generator kag open sa tanan nga pwede maka-charge. Pwede gid. Si SB DAF Reliquias nagpagwa man sang tatlo ka mga generator kag in posisyon sa ilain lahat nga barangay. Binapasiga kung gabi kag pwede man maka-charge ang tanan. Mr. Joel Yusay, ang amon nga head sang DRRM, ukod na kay Major Clifford Bataday, ang amon nga Chief of Police, nagpagwa man sa tag-isa ka generator each kag inlapsa sa mga nabukid nga bahin sang Hinubaan para maka-charge ang mga tawo. Ang iba naton nga mga government officials, ang ilang nga mga salakyan, ginpang deploy namon sa mga strategic area, ginapaandar lang ang salakyan, sige ang charge sa mga cellphone, but very, very limited. Kulang gid kung gabi dire Aksyon Rex kagabi may na kay full moon, pero masyado gid kadulom subong iwat gid ang gas ang imo ay mitsa dire puwerte, but ang flashlight, battery, ang kandila masyado gid kaiwat dire subong sa amon sa banwa sang Hinubaan. But thank God wala sang kabuhi. Kag si nga nadula, kag si Mayor Ernesto Estrao is on top of the situation. Duha ni Kadlaw katulakon Mayor dire. Upod kay SB Jason Tupas, ginasunod nila ang mga unpassable areas using combination of motorcycle and mga 4x4 nga mga trucks. Kaya nga mo nga mga 4x4 nga pick-up hindi na gani makasulod sa mga liblib na mga lugar. So dump truck, mga Rio na mo nga dagko, ginakargang mga motor. Pag hindi nakagwantang truck, lagan ng motor, may lang kay si Mayor Islao, si SB Jason, si SB Duff, mga motorcycle riders, mga professional riders, hindi sila, so makasulod sila sa mga area. So far, Aksyon Rex, daw maayo-ayo na ang lakat subong sang panahon. Sa gabi, nagulan ng mga 10 o'clock, mga 30 minutes ka ulan. Pero problema gid ang signal sa telepono, kuryente and all.
So amo ni Aksyon Rex ang sitwasyon namon diri sa Banwasang Hinubaan. Sige, Ang barangay ma-update na lang Bilao. kami dra sa imo, Eric Tenerife, ma-update lang kami dra sa imo sa Hinubaan from time to time para magkakuha kita sang mga information dra. Yes, Aksyon Rex, basta may signal lang, feel free na magtawag sa akon. Kay subong nag-impake naman kami di upod sa Negros Staff Riders Club, ang NTRC ng mga motorcycle riders. Manog-impake kami sa mga food packs naman para i-distribute man sa pila na kong kakauturan. Kinagabulig ang NTRC. Lagi sila na presidente nga si Mr. J.D. Pareño nga makabulig at makapenetrate kita sa lain-lain nga mga liblig at mga sityo nga hindi na masudlan, mga motor subong nga amon pag ganito na Aksyon Rex. Masulod kami sa mga lugar agod nga makabulig kita kag maka-document gid ang damage kay hindi pa ma-document ang damage ang mga talamnan gali Aksyon Rex. I forgot to tell you, hapay ang mga talamnan subong sa amon. Ang mga alanyon para sa Disyembre, hapay waigit. May isa diri ka Arosera di Estrada ang iyang ngalan. Sa tupad lang siya sang Taytay, sang Talakagay, sang Suba, Talakagay. Aksyon Rex, sobra 500 kabanes nga mga humay ang nagkalaanod sang bagyo. Kaya ang ilang Arosera nga dira gina-stock sa mga small farmers sa ilang nga mga humay na ubos gid sulod sa tubig kadin-anod pakadto sa Suba and nowhere to be found. Oh, grabe. So, amoy na Aksyon Rex ang report from my end. Sige. From Hinubaan. Madamoy din salamat. Thank you so much, Aksyon Radio. Thank you. Salamat, kid, paring Eric Tenerife. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balita, sitwasyon sa Hinubaan kag si Palay, no? Tika budlay, gidoldo nga mainit atong sitwasyon pero wala sang power, wala sang kuryente nga maagyan importante taning kuryente mo para nga bisan pano kagi o sila didto pero problema gid sa gyapon, no? Kabayunta nga maka-recover na sa madasig nga panahon kag masudla na ang si Palay, Hinubaan, Cantong area, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension na vitamin D3 anay nagasuporta sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa Katuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Duha ka mga persona arestado sa may bust operation. Amo pa rin binagyo na baligya pa sang nakuhaan sang 11 gramos sang shabu, isa sa duwa nadakpan kag nakuhaan sang armas lutang. Ibalaontang report ni Aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, Oh yes. walo na lang ka adlaw, no? Kag magpasko. Gani, amo gid lang ginapangita. May 14 kadlaw pa. Oo, kag mag New Year's. Kag mag New Year na, no? So amo na Ulaton ta na. So amo na Kaya mo nang importante mong Paskwa kag ang New Year. So amo na sitwasyon Aksyon Rex, no? Sa nabilinta nga bulan sa Disyembre. Gani man. Ayo, ate sige lang bog kami sirable sa pangabuhit sa mga taga-Hinubaan. Gani. Hinuba. Halin gid sa Kawayan gid, Kawayan, Ilog, anang Kabangkalan, Ilog, Kawayan, si Palay, Hinubaan daw kami sirable gid, hindi pasabol pa or pasabol man pero limited ang salakyan nga sulod to. 6 area ina nga ginatawag Aksyon Rex. Gani. 6 area mo gid ang igo gid sang makusog-kusog ka persa pagid ni
Bagyo Odette, may na gani ikumpara diri sa Bacolod. Kay hangin lang din na experience yan. Tagagati mga kahoy nagkalatumba, may mga puloy aman, pero hindi gid man masyado. Except lang sigad sa baybayon Di mga balay nga ra sa baybayon, tiga hulaman ang top kag ang dingding nila. Gani? Di po ko ikumpara mo to sa report nito kayo, Eric Tinerepe, mas worse pag ito yung ilan agyan Aksyon, no? Dili pa salamat, hindi kasi may mga kulo-kurente na tadi sa porson sa Bacolod. Gani? Pag sa ibang nga banwa, pero ang chicks area ya, doon mo gito ang totally damage, kaya nga binalita ko ni Bagyo Odette Aksyon Rex, no? Tama, tigid man subong pang-energize ang mga areas ta diri sa probinsya, pero amatamat lang. Matama lang kasi di man nila magulpi, kadamo man sa problema mo. Gani, may mga tumba pa nga mga posting nga daan ang classic example, Bacolod City, hindi man nadali ma-restore ang power bilog sa Bacolod. Why manpower pang iban mo? Oo, ang barangay Panukoy gani, wala gani power mo. Ang Stefania, why man? Tiyan mo na vlog ati, dama pa posting nga patilindugon, Aksyon Rex mo. Kita mo ang barangay hall sa barangay Panukoy, may generator set. Itanan nga mga Panukoy noon nga nagka-charge cellphone. Dito tanan na Aksyon Rex siya. Sa barangay hall, tapos nag-set up man si Kapitan Bibing Nobles ang 5 ka hiligdaan mga katri para sa mga hapuon na. Dala lang nebulizer, dito lang mo saksak sa inyong nebulizer sa barangay hall na. Sa barangay Panukoy, kaya man ng serbisyo nga madulong pag inatundukan mo. Kaya iba ka barangay Aksyon Rex katudang problema gid kurente. Dani? Di kagabi, katulog man ko, pero doyawa ko pamaypay, no? Ati laban kay daw marubog na daw medyo mainit ang sitwasyon. Ganit, ito gagan pa sa nagabakya man nga lamok, animal, agis, lungkar mo do. Ay, ito ka namin puson ko pataktan mo, no? Ito ka lahi, kita ko nanay ka na sa suga, no? So, na ganito, wala pa na ganito kurente, do. Okay man lang okay man lang na, pero... Pasubog at simpo, do. Kung wala suga, do, hindi kita kumplito at law mo, ha? Laban Do, kami sirabling, bisa pagtimo mo, sa ito ka rikta pa sa ilong mo, no? Sige lang, amo ginang live pa, Aksyon Rex, Pasalamat na tayo daw gamay diyang kasulti niya sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Sige. Wala kang tayo kayo, babaka kapag mo costume, no? Hindi mo. Ay, wag ilit night patrol ko sa gabi, ha? Why night patrol, Basta lang to sa firing line karon, kaya may importante kami nga hikuto nanayo. Kabalo na sila kung anong hikuto sa radyo, once a year mo lang na. So, pauna na naman sabon ni Aksyon Rex nga why night patrol, ha? Correct. Okay, tapos ni Kurma, baka man ta costume, no? Ayo di purma. Sige na. Sige na. Alam tani kay amo na nga nagbinagyo ka ginulan. Pero mga drugista daw waya puna Aksyon Rex, no? Way sila daw gusto lang nila magbaligya tanan. Rain or shine niya mo nga. Bahala ng bagyo Odette na. Baligya ta siya bote karon kay natakpan sila kagabi sang gintingong mga persa sa Station 6 kag Station number 7. Ti kagabi sa una nga bypass operation natakpan sa Station number 6 ining si Arnel Atsura, taga barangay 40 ini, nga nakuhaan sang 3 gramos sa Cebu, mga 20,400 ang bilis sa Cebu nga na-recover sa iya. Pagkagabi naman, pasado sa 8, nadakpan man ni Police Captain Elmer Bonilla, ang isa man ka persona nga nakuhaan man sa Cebu, 8 ka gramo, kag ang bilis nito 54,000 pesos, amo ni si Marvin Marjoki, nga taga Purok Araw, barangay Vista Alegre, was ka ang pagkuha iya sa kay Marjoki sang droga, may nakuhaan pa saya sang armas lutang nga revolver ngang bala 9mm pistol. Yari si Binulya sa Bonilla sa interview sang Aksyon Radio. Ang plan ligtas Paskuhan 2021 ta infected naman siya. Ari si Bonilla araw pinareklamo ni siya nga hindi lamang nagbaligya sang illegal nga droga. Pinipog siya, nagdiktit niya sa illegal armas, kaya may grupo niya siya. So, kumbaga doon nag-piso-piso sa area. So, pagbalidit natin, hindi nga persona nagbaligya, hindi nga isang illegal na droga. So, immediately nag-inulsar natin ay taga-conduct sa bypass operation. Lawig Orsolo sa parayag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Station number 7, kay ang hininga suspect ulit, may mga grupo-grupo man ni si Marvin Marjoki, rason ko nga nakuhaan pa saya sang armas lutang. Lunes nga daw, ipasaka niyang kaso batok sa kay Marjoki, kag sa kay Atsura nga naresto sa Station number 6, kag Police Station number 7. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Pagbanwa, mga kaaksyon sa din ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo
Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, no? Balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso, Aksyon Eden Abuso, Aksyon Roger Gotib sa sunad sang Cadiz. Nag-evacuate to, nagbalik na sa ila puluyan, kag sa syudad sang Escalante, 2 ka persona dakop man sa bypass operation. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotib. Action Rex, duha ka mga persona ang gintang dakop sa kapulisan pagi sa isa ka bypass operation nga ginpatigayon kalakip diri ang isa ka babayi sa bahin sang Purok Bayong 2 sa Barangay Balitawak, Siyudad ng Escalante. Nagipatigayon kahapon mga pasado alas 8 antak na kag ang duha karon detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Amo ini Santay Cyril Panis Imahilom, 44 anyos sa edad. Wala sang bana kag residente sang Purok Bayong, Barangay Balitawak sa among siyudad. Ginakop man si Christian Lloyd Albarico Panis, 24 anyos sa edad. Kag residente man sa among lugar. Suno sa report, in-operate nanday Police Captain Ryan Villasario, ang Deputy Chief of Police ng Escalante City PNP, ang among mga suspect. Matapos nga nabaton nilang report nga padayon nga nagabaligya sa druga sa among lugar. Sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Hillian Dispe, ang operation ginakasa kag successful ini nga ginpatigayon. Na-recover naman ang 4 ka sachet sang plastic nga sa din may unod sa ginapatian Cebu, ang 500 piso bill nga na-recover man nga bypass money kag mga Cebu illegal o kung mga illegal drug paraphernalia halin sa mga suspitsado. Nakatala na ipasaka ang kaso sa palabuton nga Lunes sa pagbaylar sang Republic Act 9165. Sa piyak na bahin, Aksyon Rex nagpalauli na sa bahin sang ilasitag sa kapuluyan ang mga nabiktima sang bagyo kung ini sila ang ipatigayunan sang forced evacuation sa amon diri nga DRR mo sa magduman ni Mayor Salvador Bading Escalante. Ini bangod man sa paglaslas ang bagyong Udet sa itong gabi sang Huwebes kag hasta sa kagahon. So, sa report, may 17 tanan ka mga affected barangay sa siyudad sa Cadiz kag gin-activate ang 52 tanan ka mga evacuation center. Sa sining 52 ka mga evacuation center sa 17 ka mga barangay, naglambot sa 1,337 ka mga pamilya kag naglambot man sa mga 4,675 ka mga individual. May mga yara man nga 8 ka pamilya nga nag-evacuate sila pero sa ila lang sila nga tagsa-tagsa ka mga paryente nga may mabakod man sa mga balay. Ginhimo sang DSWD naghimo gyud team nga manugluto para sa ila kag ila man Aksyon Rex nga ang mga evacuees pagpauli nila may bit-bit pa sila ng mga food pack para magamit man sa isa kadlaw nga tiara sila puluyan samtang nga nagapanghimos. Gapasalamat man ang among CDRRMO officer Mr. Panoy Chua bangod ka wala sang casualty kag wala sang injury diri sa bahin sa siyudad sang Cadiz sang ila ini nga clearing pagka-agaw. Was it reported injured or casualty for this for this incident? Although damo kita gipang preemptive evacuation pero so far daw ay kami nabaton nga mga injured kag mga casualties ng incident ni Roger. So, nagpahayag si Mr. Panoy Chua, ang CDRM officer sa siyudad sang Cadiz. Report diri sa Norte Gabayan sang probinsya sa Negros Occidental para sa aton nga mga ka-aksyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita o na sa aksyon. Sa Aksyon Roger Gutin nag-report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotti, balita gikan sa area sang Cadiz kag Escalante sa Sagay City, no? Ariyo constipation ang problema ninyo. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan
nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon,
kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos. Po diri sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon pasensya gid sa way ta malabutan sa way ta matamyaw pasensya gid mga kaaksyon no. Way na time diri sa aton sini nga pangalagad 7 days before pa man mag Christmas Day kag 14 days before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Nagaagdala kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod na kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo na ba sa balita? Komentaryo, isyu, serbisyo publiko.